Sa number 9, Nursing Simulation Center ang ginbuksan sa Riverside College sa Bacolod kabahin sang pagpasanyog sang medical courses. Yari ang report. Pila lamang ini sa mga mimic mid-fidelity mannequins nga daw pareho sang pasyente nga makitaan sa bago ginbuksan nga Nursing Simulation Center sa Riverside College sa Bacolod. Pwede sa pamati sa mga red sounds, like abnormal, iset lang siya sa tablet. Ang multimillion SIM Center kaanggid sang ospital nga mayara sang ICU room kag control room, delivery kag ward kag private room nga nadesenyo para maghatag sang hands-on clinical experience sa mga estudyante. We try to connect textbook concepts to reality so that students and our graduates comes out as reality-based practical thinkers, problem solvers. And this is where we're going as an institution, and thus our commitment towards improving our facilities, improving the use of technology, improving our processes, so that our students, our graduates, are industry ready. Ang construction sang state-of-the-art facility pamaagi sang kolehiyo para mapasiguro nga mangin job ready ang mga estudyante sa tion nga makatapos na sila sa pag-eskwela sa mga napili nga medical courses. We're going to train our students to become more competent and effective in delivering the quality nursing care to our patients. By first, of course, they're going to simulate. We're going to create a scenario, simulate the case, and then by the time that they are ready, we're going to also to debrief them. Okay? There will be a debriefing process so that they will realize and analyze what are the things that they need to improve, so that by the time they will be immersed in the real world, they will be much more competent and ready. Dungan sa expansion projects ng nursing department, ginbuksan man sa eskwelahan ang bago kaayo nga mga laboratory sa physical therapy, radiologic technology kag medical technology. Ang dugang nga mga infrastructure project kabahin lamang sa mga tikang para sa ikayo sa nagadamo nga enrollees kada tuig sa nagapanguna nga medical school sa probinsya. Nico Delfin para sa Digicast Negros.